Kag sa Good Vibes, sumugod Oktubre 31, antes ang tigkalalag, suguran ang Sunset Beach Market sa Poblacion Beach, sang Sipalay. Ma-enjoy mo na ang matahom nga baybayon sang Sipalay. Ma-experience mo pa ang sunset. Matilawan kag mabakal mo pa ang nanari-sari nga mga produkto halin sa pagkaon pagkato sa mga crafts kag souvenir items. May pa-live band pa kun gabi. Timing ini sa mga magapi na uli, ilabi na sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Magapadayon ini sa sulod sang 3 ka adlaw, Biyernes, Sabado kag Domingo. Pang-banding sang pamilya o kon barkada matapos magbisita sa mga minetay. Pinaagi sini mabuligan pa ang mga local producers kag mga negosyante sa Sipalay City. Sa announcement sang Tourism Office ng Sipalay, ilagin siling nga bukas pa sila sa pagbaton sang exhibitors o kung sa mga negosyante nga luyag magka-display man sang ilang mga produkto sa baybayon sang Sipalay. Ini kaduhan na nga Sunset Beach Market sa Poblacion Beach sang Sipalay City.